publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Bugosman nga Western Visayas sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo subong nga adlaw sang Martes. Yari na kita sa Setyembre 8, 2020. Aksyon Hotline. Pahanumdom sa aton sini mga utod, kung ikaw taga Negros Occidental, napaidalom kamo sa gihapon sa General Community Quarantine. Pero kung Modified General Community Quarantine, pero kung taga Bacolod ikaw, kaina las 12:01 sang kaagahon, halin sa Modified General Community Quarantine. Ang Bacolod subong nagsaka na sa Modified Enhanced Community Quarantine. Aksyon Hotline. Gin kakibot, gin sorpresa ang publiko. Kagabi mga kaksyon kag pabugtaw siningaga, pagtulog nila gabi Aksyon Oliver, ara pa lang sila sa MGCQ, pero pagbugtaw nila subong, MECQ na. Aksyon Hotline. Kamalya ha? Why na biyahe subong? Why anay gwa spuluyan? Daway takbalo ba? Aksyon Hotline. Surprise gani mo. Pwerte. Anyway, sa isa-isaon tani karama kaksyon diri sa syudad sang Bacolod, ang sitwasyon subong nga aga medyo nagkulokal magid gilayon. Jutay gid katama ng salakyan, pero usual gagatabo ang mga tawo nagahingagaw gid pamakal sa mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Amo na ang sitwasyon diri karon kay ipabati ta sa inyo si Mayor Bing Leonardia. Saya sining pagpalayag kagabi sang mahibaluan nga gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte pagiman sa recommendation sang Interagency Task Force nga ang Bacolod ipaidalom sa MECQ umpisa subong nga adlaw. Aksyon Hotline. I-plastar ko ni karon ang iban nga balita ya sa national mga kaksyon. Dito kita na sa international ho. Kay ang pila ka mga pamilya kag subong man ang tag-iya sa tong vessel mga kaksyon nga naglugdang sa baybayon sang Japan. Ang Department of Foreign Affairs mga kaksyon nagahingyo nga kung tani magpatigayon sang sea and aerial search agod makit-an ang ining iban pa nga mga missing sa Sirimat Tinion. Aksyon Hotline. Ang nakalakitan daw tatlo lagid mo no sa 39 ka mga Pinoy. Duha diri ang buhi, ang isa nagtaliwan pa. Aksyon Hotline. Isa sa nalakip diri taga Barangay Bata, syudad sa Bacolod, kagang asawa taga Pontevedra. So nagapangayo sila sang pangamuyo gid sa publiko nga kung tani luwas lang sa katalagman ang ila sining himata nga sakay sa nasambit iya nga vessel. Aksyon Hotline. Among malanampulo panibag o makaksyon ang iban nga balita sa national so far, no? Matulutaw hay magluwas sining kwada. May rollback subo nga adlaw ang diesel ara sa 55 centavos
kag ang gas naman niya 45 centavos. May pagnubo sa presyo sang aton sining petrolyo. Aksyon Hotline. Diri sa aton ti mabatsyagan tagid gilayon sa sining nga mga tinion, ano? Sa iban nga balita sa national, temo to kagabi ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi ni ang panahon nga mag-resign si DOH Secretary Francisco Duque III. Aksyon Hotline. Siya hindi ning panahon kag padayon kada sa imo sining nga trabaho Duque kay way ka man niya involved sa korupsyon. Aksyon Hotline. Amo nang tuman ka klaro nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte sang istorya niya, no? Si Duque sa ila sining hinon-anon kagabi live pa, no? So this is not the time nga mag-resign timo, no? Why ka man involved sa korupsyon? Ti kabalo naman kita nga si Duque, chairman of the board man dira sa Philippine Insurance Corporation o kon PhilHealth, mga kaaksyon nga napun-an sang kontrobersya karon kon korupsyon ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Mamati ka lang kay Duterte ya kampante just way ka man korupsyon. Dira ka lang, trabaho ka lang kag kaya mo ang trabaho. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita sa nasyonal, ati kuani ang paghatag pardon ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay US Marine bala, no? US Marine nga si Joseph Scott Pemberton, no? Amo ni siya ang suspect sa pagpatay sa kay Jennifer Laude sadtong nagligad nga Oktubre 2014, no? Ini natabo dito sa Olongapo ngati ginpardunan para makagwa ini siya makaksyon sa prisuan kag sulhay makapauli sa ila sining nga lugar. Aksyon Hotline. Sige, so far, amo nang mga bulobalita sa nasyonal. Kabalo ka kagabi, mostly nakatutok si Presidente Rodrigo Duterte sa mga lugar nga gina-rekomendar sang iya sining mga staff nga nagpadulong sa mga lugar nga nagasaka gid ang numero sining COVID-19. Aksyon Hotline. So, isa lang ang Bacolod Bakaksyon sang ginhingadlan diri nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. No? Isa lang ang Bacolod. Bangod nga nagpatigayon kita sang mass testing diri. Kag more than 130 a day ang positive according sa kay Duque nga palayag kagabi nga siya mismo naghambal gid nga dapat ibutang na sa MECQ ang syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. So why na nagduha-duha pa, no, si Presidente Rodrigo Duterte, pila lang ka minutos ang nakaligad, nagwa na gilayon ang mando, kag umpisa subong adlaw diri sa Bacolod, na surprise gid kita. Aksyon Hotline. Anyways, ang singgitan subong sa publiko, kabalo ka maghambal kita nga MECQ mga kaaksyon, ang classification nga ini, may pagkontrol hugot sa mga tao subong man sa trabaho. Aksyon Hotline. Ang palayag diri under iya sa MECQ magkaksyon pamati kamo dira, no? Kay kabalo ka importante ini, no? Importante ini para may ideya kamo dira kag makapangita kamo sang inisyatibo kung paano ninyo pakanon ang inyo sini pamilya mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa idalom sang MECQ, kinahanglan 100% stay at home ang publiko. Aksyon Oliver. Aksyon Hotline. Wala mi isa makagwa dira. Magluwas gid lamang sa mga nagatrabaho na mga essentials. Nagatrabaho nga makabig mga frontliners. Kay di sila kinahanglanon ini sila. Aksyon Hotline. Ano mga frontliners naton solito naton this morning para at least may ideya kamo. Ang mga frontliners naton, una, syempre, ang mga doctor naton, mga nurses, mga midtech naton, mga nagatrabaho tanan sa hospital, kapulisan, Philippine Army, mga nagatrabaho sa mga essentials like mga groceries, drugstore, bangko, kag mga kalan-an, mga kaaksyon. Aksyon Hotline.
Kabay panganahang panyo ina kon ang inyo sini kaugalingon wala na bilong sa ginhambal naton diri. Ti daw hindi na tasagi papamangkot ko na nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Wala biyahe sa pang di pasahero nga mga salakyan. Ti maghambal kita di pasahero nga salakyan. Automatic, jeepneys man dira, tricycle man dira, tricycad, e-bikes, mga buses dira, tanan nga pampasahero nga mga salakyan, wala sang biyahe, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Wala man sang domestic gani nga flight sa ngaton sini nga mga eroplano. Limited ang international, pero ti malabo diri sa aton kay bisan didto gani sa Metro Manila, puwerte kahugot ang international flights naton mga kaksyon to ensure nga ti makulokalma ining si COVID-19. Aksyon Hotline. O galing kay damo na pinanawgan ko siningaga nga mga public officials sa Bacolod. So far, may isaway pagin may nagkasabat sa aton, ano? Guro, kapoy gid meetingay diri, meetingay didto, kung ano dapat himuon mga kaksyon so that makamahimo sila sang plastado gid kay kabalo ka sa idalom sang MECQ Aksyon Oliver kung magstay home ka, kinahanglan mo maghatag sang ayuda sa publiko tenong kanon nila karon. Ilabi na gid nga umpisa ini subong adlaw last 8 o kon Setyembre 8 tubtob Setyembre 30. Aksyon Hotline. Malawig-lawig ini mga kaksyon nga mga malawig-lawig ini mga kaksyon nga ulo antos naton, na ulo antos naton. Now, sugpunan ko tong aton sini nga under MECQ. Tapos na kita sa wala sang domestic flights kag limited ang international flights. Diri sa aton doy nagin man masyado international pa di, no? Ang pagkontrol sa pagsulod sang OFWs kag iban pa diri sa syudad sa Bacolod. I am talking mga kaksyon diri sa Bacolod gid lamang, hindi kay Negros Occidental. Bacolod Bacolod. Amo nang ibutang naton sa ton sini nga huna-huna. Aksyon Hotline. Ari pagid. Ginadumilian ang biking mga kaaksyon or non-motorized nga mga inter-island travel. Kung gusto mo magtabok-tabok, ti bawal gid, no? In short, ang pagkontrol sa aton sini nga mga borders, puwerte gid kahugot sa sini nga mga tiniyon. Ginadumili mga bikers naton dira, mga non-motorized nga mga salakyan, pahigad kag magpahimunong kamuanay. Aksyon Hotline. Dire kita sa mga opisina sang gobyerno, government offices mga kaaksyon, ang gobyerno sa idalom sang MECQ nagamando dire nga dapat skiliton on site gid lamang. Kung ang imo opisina dira may unod nga napulo ka empleyada o kon empleyado, dapat 5 lang anay, no? Or basta maghalog lang kamuda nga hindi ka mo magtupad-tupad, bulos-bulos gid. Aksyon Hotline. Kagang iban diri work from home. Kung wala ka gin pa duty kay damo na kamuto, hindi bot silingon nga magpungko ka na lang. Dalon mo ya kag trabahoon mong trabaho mo sa inyo sini nga puloy-an kay ti may sweldo ka mangyapon Aksyon Oliver mo. Aksyon Hotline. Hindi kay kon ginpapauli ka o kon ginhambalan ka nga hindi ka mag-duty anay, manghinguto ka na lang da sinyo da. Trabaho ka kay gatrabaho ka sa gobyerno, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Aring dapat ginaton nga patinan pagido kay dire giniga umpisa gid mo ang grabe nga paglapta sining COVID-19, ang mass gathering mga kaaksyon. Now, sa mass gathering according dire sa classification nga ini, maximum gid lamang sa 5 persons ang pwede atubangay dira. Bisan gani duha lang kun isa da positive karon kun disgrasya. Aksyon Hotline. So wala lang gid anay sang gathering mga kaaksyon. Amo ni ang pila ka mga importante nga mga pagsulundan sa idalon sang MECQ, no? And dapat naton pagasundon kiti halos kita tanan mga kaaksyon, subong nagaantos sa kay COVID-19 nga ini. Until when kita nga mag-inamo sini sa sitwasyon ta. So ginahimo ang tikang kung paano naton ini madula, kinahanglan nga sundon gid naton mga kaaksyon. Aksyon Hotline.
may nagapamangkot diri kung anong matabo sang ila sining HQ pass o kon Q pass nila nga gin-issue diri sa Bacolod. Ti ko nako palang tawon, hindi mo nang puslan no? Kay ti kwan gani mo inang 100% stay home. Pero hulaton ta ang nagakaigo nga mando pagid diri sa lokal. Kay basi may ari pagid sila sang lain pagid diri mga kaksyon. Aksyon Hotline. Unahon ko lang Aksyon J, karon Aksyon Norsa. Unahon ko lang Aksyon J si Mayor Bing Leonardia. I-replay natin subong kay ang aton pobre nga alkalde sang syudad Ahay na surprise gid sa natabo kagabi. Kag ang interview namon kagabi kay City Administrator M. Ang nga recommendation pagid lamang. Ti kita mismo kita matatuod mo. Recommendation pa lang ang MECQ sa Bacolod. Few minutes ago tapos gid istorya. Gin aktuhan gilayon kag automatic gag umpisa gid ini. Aksyon Hotline. So ang preparasyon bala, no? Ang preparasyon mga ka-aksyon. Anyways, pamatian ta si Mayor Bing Leonardia siya sining statement kagabi, no? Angot sini. Mga abyan, bago gid lamang na mo nahibaluan nga may National IATF resolution nga nagabutang sa siyudad sang Bacolod under Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Ini ging paabot ko nga sa Miyerkules sa pagbisita sang aton mga top officials halin sa IATF. Amon ini pagatalakayon kay as late as 8:30 sa subong nga gabi pod pa ako kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa aton mga konseyalis kay naga-assess kami kag naga-evaluate kami kung ano nga posisyon ang amon ipresentar sa meeting nga palabuton sa September 9. However, tungod na pagwa na ni ang resolution sang IATF, the only thing to do now is to implement it because that is the mandate of IATF nga tanan nga LGU sa bilog ng Pilipinas must take instructions from them. So, kung sa bagay, ining MECQ ang tinutuyo para man ini sa aton kaayuhan. Gapaabot kami nga may siguro inconvenience kag may mga adjustments kita nga paghimuon pero ti amo nang aton nga trade-off para makuha naton ang handom nga ma-contain naton o mahagan-hagan naton ang pagdamo kag paglakta sa COVID-19. May dako man kita nga konsuelo nga madasig ang pagresponder ni President Rudy Duterte kag ni Senator Bongo sa aton pangabay nga ayuda para magbulig away batok sa COVID-19. Si Secretary Roy Simato, Secretary Mike Dino kag Secretary Charlie Galvez upod kay General Mel Feliciano kag sang iya asawa nga si Mia nga amo ini ang mga tawo nga ginpadala ni President Duterte sa Cebu at the height of their crisis. And I can say that they are a success story in Cebu. Sang una, sa crisis ng Cebu, naglabot sila as much as mga 350 cases a day. Pero subong, nagpanubo na to as much as only single-digit nga cases nila dito subong. So, with caution and optimism, let us face this problem squarely. We hope that with the help of these people, with their expertise, experience, and their wisdom, we can all together benefit from this. So, updanta kung anong maayo para sa aton nga banwa. Tinguaon ta magsunod kita sa mga reglamento kay amo ini ang makabulig sa aton away sa COVID-19. Ang mga inconvenience kag ang mga adjustments will be only temporary. Pero ang mas importante nga matuman naton ang handom nga mahagan-hagan naton ang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. So palihog updanta tanan ang aton mga reglamento
palihog sundon ta tanan ang aton reglamento kay para ini tanan-tanan sa aton kaayuhay. Palihog langkid mga kaabyanan. Madamo. Mayor Bing Linardia, kapoy ng itsura ni Mayor Bing, no? Makita mo sa nawong niya bala ang kakapoy na sa iya sining sitwasyon. Hotline. Nagapakitluoy, no, ang alkalde sang syudad nga sundon ini, no? Nga sundon ini nga mando. Tiway siya mahimo diri kay National Interagency Task Force sa din. Sa idalom sa sining IETF, dapat ang LGU mag-obey gid sini. Hindi pwedeng supakon mo ini kay tinakit-an nilang sitwasyon kung ano dapat ang pagahimoon. Hotline. Okay, pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, i-check naton ang mga businesses diri sa syudad sa Bacolod. Ginambal ko sa inyo kagina, kadamo sang mga public officials naton nga gina-contact this morning. God pabalon kung anong sitwasyon ta diri, most likely sa kwan inang ayuda, no? Amo ni subong ang ginasinggitan sang kalabanan Aksyon Oliver. Bisan ano pa di nga mga QQ, labi na gid sining hugot nga Q nga ini, ayuda gid gyapon. Di dapat gi man lang tuod mo, alangan mo ni karon ang ultimo nga manog nagapang scrap dabla, gapamaligya ka banana Q, kamuti Q, stop gini ang business nila ya. So kung hindi mo ni sila pagprovidean subong, maano ni sila? Anong ipakaon nila sa pamilya nila? Naga-scrap pa gido? Nga kung hindi ikaw makakita empty bottle subong nga adlaw, o kon mga kabilya dira nga mapakilo mo to sa may lupisay naho, wala kaya dalon nga 2 kilo, 1 kilo bugas kag tuloy puloyan mo. In short, isang kahig, isang tuka. Tikon hindi sila makakahig this morning, anong tukon nila karon sa udto? Ang dako kag masubo nga sitwasyon diri. Now, ang pinaka-point nato diri maka-aksyon, wala kita giri naga-argue ya sining MECQ gid nga ginakontra tirin, no. Ang aton diri pag plastar man lang kung anong matabo sa sini nga mga tawo nga mga no work, no pay, no work, no money. Amo ni ang dako gid karon kay nga sa pagsuma naton kag baglantaw, almost 70% sa Bacolod non nagasalig sa isang kahig, isang tuka, no work, no pay, gutom ang sitwasyon. May kagabi na basahan ko gani sa grabe kadasig ba? Hindi na tadi kagwa galibwas bisan magkadto kita sa mga ATM machine dabla kag magkwarta kiti stay home 100% mo, no? Basi maayo pa man lang control ta subong dugay-dugay kay check tang PNP naton kung may mga consideration pa this today, you know, first day sining implementation sang MECQ, no? Basi may mga ara pa sa pag-ayo nga ti, sir, makuha lang kami muni bisan na muni. Pabaluon naton karon dugay, no? Aton sini plastar pagbalik naton las 8:26. Aksyon Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang may Hoy, may aga lang. Yes. Kung pwede. Yes, kay mga public officials subong laalang gid. Karon ha. Sige. May morning lang naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad Rene Esteliore Flores kung MECQ diin ang bulig or budget sang tao. That's why I am trying to contact those sa mga officials sa Bacolod kay mamangkot kita regarding sini na. Si Mary Ann Jimenea, good morning, Aksyon Bryan. Happy birthday, Mama Mary. Oy, birthday ni Mama Mary subong. Happy birthday. And Mama Mary heal the world, ano? Dulaon si COVID-19. Amo nang atong pinakakapangamuyo bagid kag iluwasa kami sa naman nga mga katalagman. Alex Fuentes Araman, Ryan J. Matula, good morning, sir. Ask kami tani kung may biyahe series kag jeep subong. Tikon sundon tagidya. Wala. Kay stay home gani mo tanan nga public vehicles wala sang biyahe. Pero basi may mga consideration, actually gina-contact ko ang Valyacar Transit. Why isang may nagasabat sa linya nila, sako man sila mitingay bla. Sa nagapamangkot diri sa aton, why kami lives abong sa radyo, no? Kay may nakadiferensya pero diri sa FB live padayon ang amon nga serbisyo.
Naga-monitor man si Real Lim sa mo na ngalan mo, doon di ko budlayan no? Or nabudlayan ako. Sige, araman si Helen Yanson, naga-monitor man si Manina Lizel Cordova, no? Rene Montalvo, RJ Haranilla, hambal din ni Rene Montalvo, modified ECQ. Paano niya ang HQP magamit ni added event? Tiyan mo na, gani, posible pa na mausar gyapon kay para may makagwa lang yun bisang isa ka tao mangumpra sa inyo tag sa kapuluyan. Jen Marie Pasco, no? James Gumban. Pero I'm not sure ha. But that's why panawag kita sa public officials sa diri sa Bacolod. Paano sila nakapoy kag pungko lang sila sa ila balay pag nag-meeting? Mary Jane Mendoza, Tata Vivek Morden, dapat lang amugin na ang maayo nga himuon, wala gid danay gwa sa balay para tudtuod gid nga ang himuon tanan nga tawo, dapat gid lang no. Sanigan pa ni tani mo. Chino Hinolos naga-monitor man, sir nga damo Japon biyahe how first day abi guro kibot guro sila. Gapanago opisyalis ka Bacolod patalang. Why man taghambal ga panago basi sako lang gid sila kiti shock sila gani mo. Mary Hope Cordova, sir confirm ko lang wala ka mo radyo. Na-mention ko na kay na. Naga-monitor man si Ray Ann Cardenio, Richard Decor, good morning Aksyon Bryan, greet ko lang. Pakita sa text niyo ha. Greet ko lang sa Mabini, Pontevedra sila ni Sunny, Gerald kag Moring, especially family Tanyo. Nag-monitor gid sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon, no? Basahon ko na. Si Sir Galit 28 naka-monitor subong sa aton sa FB Live man. Padayaw ni Mayor siya lang naka-lockdown. Naka-Sunday Bilog Philippines ti ano na kay number 2 na behind the NCR ano ang ginhalinan. Mishandling gani ko hambal sang iban mo. Jose Herson Lapineg naga-monitor man. Hunyo. Basilio Jr. Hineriza. Hinezera. Surprise gid si Mayor? Sure ka? Yes. Na-surprise gid siya. Jane Fontanilla. Good morning, sir. Baka open ang mga beauty salons under MCQ. Wala eh. Hugot ka tama eh. Jovi Sancho Ablero. Paano ang students mag-pass sang module kag magkuha na naman? Amo na ang hulaton naton kung ano ang mga desisyon sa aton nga mga public officials, ha? Kay ti sorpresa gani mo shock kibot ang tanan. Bilog kita na saan ako gani na kibot man eh. Kagabi abi ko ga program ko sa Action Firing Line, proposal pa lang tong MECQ mo. That's why nga tido kaya no yano lang, ara na ang Bacolod ginaduso nga MECQ. But muna na shock kita o pila lang ka minuto sa kaligad ginpirmahan na. James Gumban, salamat gid. Rosalina Arellano Espadero, good morning, so Bry. Monitor lang ko di Banwa sang Morshagandas. Sitra Abunaki. San o ayhan ipatuman, sir? Subong ng adlaw. Ang barbecue niyang imo yan. Barbecue tendo adlaw eh. BBQ mo. James Gunban, kaayuan sang dito man, lumpat-lumpat ang pasensya sang iba na. Rita Estrada Mercurio, matsyag mo yan na gusto. Dito man. Ang kuan ga dula man do MECQ man iguro nga aton nga linya di. Josephine Lunot Flores, good morning, Aksyon Bry. Paano ang suporta sa kalanon sa mga tao nga hand to mouth lang? That's why. Merly Gonzaga, Aksyon Bry, ang mga tao nga remedyo general na lang ni sila kaluoy man. Na-mention ko na kayo na muna may kabudlayan kita pag-contact. Sako maybe sila. Kung ito na tonta kay obligasyon inisang opisyal. Merly Dolido, good morning, Aksyon Bryan. Keep safe everyone. God bless us all. Salamat. Ceres Chavoso, gapamati gid kami di sa Barangay Stefania. Salamat gid ma'am. Dinapit ng inyo kay masuroy ko da. Jovan LV Araman. Jocelyn Liboon Dispuho, salamat gid. Jovan LV again. Mary Jane Mendoza. Snooki Alvarez, ang
uyaya nga result sang swab test amo na nagapadamo sang positive sa gilagaw ang gin swab test positive na gali kundi result amo gina isa gina sa rason kag tani atong gin swab bala nugay kamo anay lagaw kung gin swab kamo mausus ko kasimple nga pagsunundan. Harden Regino Julie patay naman ni ang bulsa namon yor. Harden Regino Julie kapoy panago sa lungga ya. Love Kabatingan, good morning. Kelly Jelly, kasubo sa sitwasyon kagakatabo dira sa aton labi na ang mga ginpanglawag mo Aksyon Bryan. Gani. Vanji Perez Gonzalez, Madam Elizabeth Malaka Gamada, good morning Sobray, shocking to all Bacolinios. Stay safe everyone. Let's storm heaven with all our prayers to end this pandemic. May God bless and protect all of us from COVID-19 pandemic. Yes. Praise the Lord. Amen. Anali, oy, ti paano na lang Aksyon Bray? Supay, wala gani work kag nag-close man. Kami tungod sa COVID tapos ma-MECQ naman. Gani man, galikiti, ginatanaw nila kung paano madula si COVID-19 no? Amo ning pinaka-way nga ginahimo nila subong. That's why cooperate kita. Mangita kita, maayo ta sa gobyerno sang ayuda. Amo na lang gining aton, guro, no? Jima Makilan, Aksyon Bray for sure ginutok naman ng grocery tilaban. M. Esmeralda Dolido, salamat gid. John Fuentes Nicolas, wala gid kita preparar Aksyon Bryan, gani. Jose Heherson Lapinig Hunyo. Domingo A. Guancia, morning Aksyon Bray. Happy birthday kay Mika Guancia, salamat gid. Ronald Villamor Herbert, naga-monitor man. Richel Bonilla, paano takon kapuli sa Sara Iloilo kay wala biyahe Roro kag Dumangas. Gani. George Gargasiran, morning Aksyon Bryan, abtik balikay ang sistema subong. Need mag-impose self-discipline halong kita mga ka-aksyon. Correct. Amo gina disiplinahon tang kagalingon ta amo ning bulong gid, no? Lito Dayap Araman, si Chai Ki. Na Aksyon Bray, pwede pa man guro kagwa, subong lang mga adlaw hingagaw. That's why, manang mention ko kay na, basi may mga consideration pa yung kapulisan tagid man guro. Akin, hindi man ni sila. Caster Gasapo, good morning Aksyon Bryan. Nagpa-load gid ko kay para ma-monitor sa FB from Villamonte. Stay lang. Salamat gid. Rosine, watching here for update. Salamat. Eric Moyko, good morning. Aldrin John Rivera, good morning Aksyon Bray. Buwas siya may biyahe Manceres. Ati laban-laban ginaguro problema gid, no? Cheryl Villarico, good morning Aksyon Bray. Monitor lang kami, always keep safe everyone. Salamat. Marian Joy Bibantad, good morning Aksyon Bray. Number 1 listener mo kami. Mayo man mag MECQ sir. Sobra na gid kariit sa Bacolod. May nagapabor, may ara hindi pabor. Trixie Busio, mayo tani wala gwa sa balay kon nagpa-prepare mga taho bakal pagkaon kag bulong. Di mo nagaling kay nakibot kita. Ginkibot kita sa sitwasyon mga ka-aksyon, no? Amo na. Okay. Abalya diriyo ECQ ta March and April nami to wala gito kaso jutay lang. Pagsulod mga nga wala bantay ti command responsibility. Si Mayor man nag-recommend MECQ ti isang ging grant ngangasa, be careful what you wish for. Tikinuwa ito masapakan Mr. 28, subong nakibot lang kita gin bulaga gid kita, no? So diton ko kagabi while I'm on my program, I'm on my program. Recommendation arang sa uto ko mo, siguro kwan pa niya. I-recommend pa lang ni muni na. Ay, kibot ako niya pag hana ko tulog nag-MECQ na, no? Los Viminda Villanueva, Analisa Lubaton, good morning, Aksyon Bray. Monitor kami Kabuyaw, Laguna. Nami mamati kag maglantaw FB Live kung amo ina kaklaro mag-report. Ay, salamat. Thank you, Ginbam. Trixie Busio, wakal sila 100%. Wala gwa tao, patay sa gutom Mayo Pisyalis, damo stocks sa ref nila. Real Enjoy, Habagat, Camposano. Sir, good DM. May biyahe pagyapon na public transpo. Pwede pa ko pa downtown para bakal sa mga kinanglanon. Subong adlaw may gabiyahe pa, miyara pa. Pero ti amo na guro consideration lang ni. Buwas guro totally why na gid ni. Hana Duhali Tundo. Good morning sir, watching here sa Manila.
Sa mga family ko da halong gid kamo da ha, and stay at home, pray lang ta always. Si Maybay or Bay, good morning. So Bryan, open niya ang market ta. Ang market niya open lang gid siya, no? Pero ang pamangkot na sino magbalakal gid be. Miles Virano, galing kay 100% stay home gani mo, meaning way gid may makagwa. Manilag tanay sa sitwasyon kay kun basi may ara sang gamay nga ligwaton diri ang syudad, no? Miles Virano, kay kon pamatian sang national ang ayo na ma-lockdown 2 weeks, wala lang naglalaan hon mo kay sang city kon mag-approve legal 2 weeks lockdown. Tapos ang istorya tani. Hazel Joy Onglao, good morning sir. Ano ang solusyon sa mga tao nga reklamo nga magutuman naman sila? Ayuda sa gobyerno. Amo nang ginapangita nila kag maybe guro pwede ka mo kaulo ideya gidaanay subong, no, hasta September 30, no? Ulo ideya lang gid anay guro, no, para lang gid mabuligan tiri tanan-tanan kay kon puro kita reklamo diri reklamo didto, hindi ta maghimo sa inisyatibo ti hasta san o kita mamo siniman. Kapoy-kapoy na karon, di ba? Si Andy Hidrio Ributa, si pwede pa ka-travel bakolod to Manila si Ferrer. Di ko wala man guro biyahe pa, na? Jane Ilio, good morning. So Bryan from La Carlota City. Anali Oy, wala pulo sa HQP nga naggasto pa sila. Siniti ang ginpreparan na lang guro matabo MSQ. Ang HQP sa pagpa-insyendita, why gid si Mayor ideya sining MSQ, that's why nga ginhimuan niya man sang ideya kung tani Idris Dalom. Tigali kiti amo na natabo mo, no? Corazon Lausa Trucio, ti paano kami may ayuda? Amo nang ato ni balon, bantay lang kamo di sa Aksyon Radio. Last 8:40, stay lang kamo da ha kay tutukan tani ang balita ta. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:43 na sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline. Good morning lang kay Franco Villanueva Osorio. No? Good morning, Aksyon Bryan. Monitor kami diri sa Barangay Mandalagan. Keep safe lang, ano? Florida Gumban, Gargalicano. No? Good morning. Supposed to be may public allowance sila ginhatag sa public before i-implement. They need to think of the public needs, especially food. Himuon gini nila kay kinanglan gini lang himon obligation ini sang gobyerno ang pagkaon sang tao nga 100% stay home mo. Arnaldo Tanalyon, ako ya wala ko nakibot ginapaabot ko kung saan o ihambal kay mo gina ang results sang mass testing like Cebu, no? Pero para sa akon, this time siguro mangin kwan kita masinulundon, no? Kag suliton ta ayoon tang gobyerno like here sa Bacolod nga tagaan ayuda gid ang mga mas nagakinahanglan. And I am hoping also nga ang paghatagay sang ayuda hindi naman ni mangin ugat sang binalbalanay kag binasulay dira sa mga pumuluyo. Si Myra Llamas, good morning, Sombray, Villa Estefanio 1 watching now. Amo palang gin na MACQ tani kon ginaksyonan sang san-o paniwala ni nagdamo ahay kalain. O man gani ako nakasubaybay kadi sa programa sa Aksyon Radio. Pila na ka mga doctors ang aton sinin interview diri and nagaayo sila, no? Kung pwede i-lockdown for 15 days, tidawag ito na hatagan sang tsansa. And now, amo na ning resulta tas kadaghanon. Imagine mo na according to Dr. Drilon, no? Julius Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa 531 nga results ang mass testing diri sa Bacolod, dapat mag-contact tracing kita for almost 18,500 plus mga ka-aksyon. Kay one person, 30 to 37, dapat ang i-contact trace sa ilang nga posible amo nang nakahalobilo nila maka-aksyon. And then, gasto no? Gastuwa naman sa gobyerno, kung ano-ano dirati dapat lang. So, sini nga pandemya, yan, di tani pagpulupunggan ang kwarta. Dapat iula, tani turutudo para madula, tani si COVID-19, pero please lang, di taman pag-iula sa personal tanga ululaan. Si Sir Pico, sige, daligid lang kay base, gro naga-spectar siya, nang, Sir Pico, nagatawag kami sinimat tiniyo na. Kay damo ka pamangkot diri kung pwede pa sila makalabay. Sige, naga-ring direction Dorel. Sige, base masabat mo man lang. Ligaya Abito, naga-monitor man. Stay safe and God bless. Romvel Sinarusa Hingko, good morning, Aksyon Bry. Tamyaw ko lang si Rabi Isaya. Keep safe everyone. Sige, wala pa Aksyon Doors. Okay, sige, patrulan ko danaya, no? Si Aksyon Eden Naboso. I-check na to ng bilog nga Bacolod, no? Kung kumusta sinimat tiniyon o nang adlaw sa implementation. Gusto gid kung tani kita mag-interview sa mga public officials diri sa Bacolod, pero amo na medyo alang-alang pagid sila, no? Sa sinima tiniyon, we don't know why, no? Waitak baloti kagabi nagwa ining MCQ ni ara nabi sa mga alas 9 ato mo, no? So, ang meeting ay may bigro, halinda sa mga oras hasta mag-agaho na naman kapoy pa. Mga tao malang ni sila mo. So, kinanglan nila pahuway man ng ilang sinikaw galingon kay basi magkala-disgrasya man sila bla, no? Amo nang aton sining dapat man nga ibulig sila pangamuyo kag ang pag-insyende sa sitwasyon nila. Alright, sige, check na to ng patrol, sinimat tiniyon makaksyon. Si, ara ng patrol, this time, sige, check na to ng patrol kung kumusta ang palibot sa syudad sa Bacolod Bakaksyon. Patrol reports. Aksyon Eden, good morning. Aksyon na Bray, live kita di karon nag-report no sa sang Bacolod City North Public Market. O sa Burgos, Aksyon na Bray. So far though, hindi man git siling nga daw influx git ang tawo diri sa Burgos Public Market, Aksyon Bray. Kay I believe though medyo nag-decide pa man ang iban, Aksyon Bray, kung
bala base may pagpag-o pa man or pagligwat pa man ni pagpaidalom sa syudad sa Bacolod under MECQ, although nga ti from the national na ina. Aha. Pero ti nagahulat na gyapon sang mano kon executive order sang lokal nga panguluhan diri sa syudad sa Bacolod. Kadamo Pero abi sa naga-feed di sa aton nga si Libertad no ka subong daw perti na to damo na to tawo kag kay na kuno may ara patuloy nagsanay sa mga vendors bla. Ambot kung nga ginapanglaga sa Aksyon Hotline. Pero unlike nagligad Aksyon Bry sa to balang nagligad na tunugwa nga tong i-lockdown kuno abi. Unlike sa tuya nagligad do medyo kanay-kanay kag normal Aksyon Bry balang baklanay. Diri naman sa bahin sang Burgos public market. Ang gid mga nagbakal-bakal gid Aksyon Bry pero subong daan kung isipon Aksyon Bry September 8 na no. Naglayo na nagligad sang August 31 kag layo pa ang September 15. So do tunga-tunga kita subay kung isipon mo kung remedyo general man lang kag saktuhan lang man ang sweldo sinisang tawo ti pagtapak September 8 Aksyon Bry do medyo nagakuan na kiang-kiang na Aksyon Bry kung baga no ang aton sining sweldo. Pero kamusta ang mga borders nato niya, inner kag sa outer abi? Ano ka hugot Aksyon Eden? Ang border checkpoint naton Aksyon Bry, hugot gyud sa gihapon. Makita kag obviously hugot siya. It's because nga nagalaba ang dalagan Aksyon Bry sa trapiko. Kay especially dira sa north sa may Talisay border Aksyon Bry, sa may pasulod bala sa syudad ng Bacolod, gikan sa norte nga bahin sang probinsya. Dito medyo laba na gid Aksyon Bry ang linya kay gina-it isa-isa gid ang aton sini nga mga papeles sa mga motorista, especially Aksyon Bry ang mga nagamotor gid di bala. Pero mga private cars ito okay lang man pars kaina dito sa may checkpoint dito sa north, may ara pa Aksyon Bry sa nagbungguanay. Kaya aside from going na pasulod Bacolod, pwede di ka likaw sa wala bala sa lane going sa north, pwede da kaagi ang single lane separate para sa mga frontliners, pwede lang dira Aksyon Bry kaagi. I see. So nakabo kagina ang may wigo tong salakyan going siya pasulod Bacolod. Ang naenkwentro yan ni isa ni Kaban niya going north side na Aksyon Bry. Kag pinakita taman to nga sakay sang wigo nga salakyan frontliner ato kay naka-scrub suit pagani. Kag amo man to ara man to si Sir Fajarito kay Aksyon Bry para magpatigan man sang investigasyon. Pero ang iban Aksyon Bry sitwasyon sa iban nga borders amo gid sa gihapon kay nang once nga mag office hours ng Aksyon Bry or amat-amat na nga bukas ang iban nga mga opisina, ang iba before 2 hours for Aksyon Bry sang opening sa ilang opisina nagabiyahe na sila subong bangod amo ning kinapanungdong nila ang kinatawag pala nga border check-up point. Kay isay sound kag it reaction na Bryan mo ang aton sini nga mga kapulisan sa pag-check sang dokumento. Ari kita subong Aksyon Bry no sa sulod naman sang Burgos Public Market. So far wala man Aksyon Bry sang madamo gid nga tawo. In fact gani makalabay-labay man unlike pala before nga do makulbaan kagit sang social distancing. Pero mamangkot, ang tibala kay Manong, nung mayong aga, sa Aksyon Radio Bacolod, sa ang baklanay, subong diri sa public market, niya subong una nga adlawit pa italong ang Bacolod sa MECQ. Hindi man siling damo, gid man bakal. Quarantine mo. Pero halin ka ina sang kaagaho, damo naman nagbakal. Nagabaligyan ni sa Aksyon Bry mo sa anda. Ano nang ginapamangkot mo gahambal man na sa Aksyon Eden? Do di batian now? Aksyon Bry. Hindi siya batian? Ay, hindi siya babalikan. Ano kabaligyan sa Aksyon Bry? Balik ka ina sa anda kang babot mo di alas 4 para lang. Alas 4. Damo na nagbakal sa baligyan ko. Ay nagbakal. Oo. Ay bakal mo yan. Pero usually, amo ni oras, maubos na ni baligya mo. Hindi namin sa mga pagpunta sa kandaw ay kaya mo na ang bakal yung na bawalan magwa. Oo.
Alas kadi asta usually nga mapaubos man ito. Kapapagdala, siguro ka daw, butang yung sana mo na. Duha ka daan, sang una. At ang una, yung sana ka daw. Oo, pero subong do wala mayo gintawo, no? Wala man ga kay MECQ mo base may hasta sa 30 base hindi naman nagwa or depende sa pagsulundan sa aton ng mga LGUs man base sa national IATF. Pero so far Aksyon Bryan mo na di sitwasyon sa Burgos Public Market. Aksyon Eden. Wala. Aksyon Bryan. Mangkota sabing ano oras siya nakabalo nga MECQ na kita gali? Kaya idea ka, no, nga MECQ na subong ang Bacolod. Oo, ay nakakapanak. Wait, maganda ka, pati kami na balita daw, ginagalit ka ba? Ginarang isang kanto. Oh. Kaya na balita ka nila. Sige, sige. Gabi lang yung sila Aksyon Bryan. Kagina lang yung sa Aksyon Bryan. Kay Tili, tama na din sila Aha. sa Burgos Public Market Aksyon Bryan. Amo na din subong Aksyon Bryan ang latest na sitwasyon. Actually, damo pa Aksyon Bryan, no? Sa per instante, bala. Damo pa sa mga naka-display sa gihapon, yung mga baligya, especially ari kita sa may isda ayon Aksyon Bryan. Damo sa gihapon, ang mga hambal niya, kasi sa duha ka adlaw, duha ka adlaw pa maupos ang ila sining mga ginabaligya Aksyon Bryan. Damo di ka standby, di ka standby la Aksyon Bryan, no? Ang mga vendors naton kay wala laka lang yung Aksyon Bryan, makita mo din nga manugbakal. Agar hindi lang detail sabi ang aton nga Facebook live, no? Medyo hindi makita. Pero di Aksyon Bryan, no? Basta makapamangkot. Now, thank you guys. Makapamangkot di Aksyon Bryan. Sang mga manugbakal lang dala ko ano man ang ilang sentimento nga hinali na lang nag-gulpe na lang gali nag-change man ang quarantine mode diri sa syudad sang Bacolod. Para kami sa Sige. Las 8:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Gina-check naton karon syudad sa Bacolod Taon na dula sa Aksyon Eden, balikan ta siya Aksyon Doors. Balikan ta sa Aksyon Eden nabi na dula siya. Aksyon Hotline. Aha. Sige. Maing aga lang sa kay Luerna Carbahusa naga-monitor sa Sagay. Yes. Ay, yes, Aksyon Bryan, no? Sorry na utod ang aton nga nga signal Aksyon Bryan, pero ari kita susulod sa bong kay actually Aksyon Bryan wala kita gadi mayo dino kita manugbakal kay tas wala sulod-sulod kita nadula gurong signal. Pero Aksyon Eden kuano jutay na gid man tawo mga salakyan subong gagiho, no? Yes, Aksyon Bryan, kag actually kay ina ang iban ba lang ang mga border checkpoints sa aton kapulisan Aksyon Bryan kay sa base sa national guidelines, no transportation. So ang iban ng mga kapulisan na aware sa pagsulundan Aksyon Bryan sa national IATF na no public transportation, ang mga jeepney drivers kinahambalan na nila nga tapos gani tulong sa mga sakay nga pasahero nila subong magrahe na lang Aksyon Bryan. So ang kululbaan na karon ng sakyan pauli na kay magrahe na halos tanan. Amo gina Aksyon Bryan ang mga ang problema kay ang sentimiento man sang kada isa nga nagapamangkot man sa aton sa Aksyon Bryan, pero ari mamangkot sa Aksyon Bryan. Talaga na Aksyon Bryan. Ma'am, good morning. May cellphone. Aksyon Bacolod ba? Pwede kayo interview, ma'am? Ay, hindi lang sa mag-interview Aksyon Bryan. Kay mamangkot pa, hindi ka bakal sana. Ari si nanay. Nay, good morning. Sa Aksyon Bacolod, pwede kayo interview, nay? Hindi lang ko nahuya sila Aksyon Bryan. Riktahan na lang pamangkot Shy type sila. Ari si nanay kay daw damo sa bit no from Barangay si Joseph. May aga sa Aksyon Radio Bacolod. Na ito kadamo ginasang bit mo kinsa kong bravo na nga da. Ginatingo po kabalo ka na nay nga under MECQ ang syudad sang Bacolod. Ano yun nabala nay? Gapon lang. Pero subong schedule mo mangit doon, subong nga magpanindahan. Pero subong gintingog mo na lang ay para boss dyan ako po Pero na yan ang hambal nyo kay ting subong sa software ini MECQ ang syudad sang Bacolod. Pabudlay, balagay. Pabudlay. Tama. Ay kami na nagamit gusto. Ano negosyo mo na? Asal ko dato nagano mga baseball. Ipuna mo booking di kami tagoy. Amo na pataya na mo nya kay
Ang nabudlay daan na kaya. Oo, pati yung nabudlay, pero di kita pati eh. Kaya nga mo na kung saan marunong ginahulaman yung taan na mo. Pero marunong din niya budlay niya sa pakikisang subong. Oo. Ay kapag kapuli, subong na. Sa ano ko sa Bigamonte. Oo, piinga daw. Kung nakikido, ginapamatamak na mo. Ano, ang jeep subong, ginapapagrahe. Ano ng 10? Puwa sa 10 na nakabalo ko. Ate, ginabalan ka mo. Oo, ano, bra, sa barangay. Oo. Okay, after 10 a.m. Ginaabalan ang jeep nga 10 a.m. at palang biyahe. Asa lang ko, ganalo kami na kayo, ginagamon ko. Oo, kasi pwede gusto, kaya barangay yan, tawag mo kitang namin. Anong time na pwede ka makabuha ka, hindi pwede ka buha. Nakabuti, buklay, kaya subong ba yan? Nabibayan kami ng mga netisanto, kaya sa mga rinigin, generalya. Pero sa among bublay, hindi kami daga ko sa pinakaya na mo. Sa dalawang saligan, na lang niya ang barangay, sila mas nito namin sa barangay. May lang tama. Nabibayan ba yan? Ano na ako? Action Eden. Action drive. Okay. Gods naman ka Action Eden Yes, Action drive. Kaya mo ito nag-istorya, actually, si nanay, nag-theory eye sa Action drive, no? Dihan taman ng sistemento, bala, isang isaabi ka Iloy, sakot na Action drive, Iloy, normal nga citizen diri sa syudad sa Bacolod, ni gulpi lang nag-amo ni Action drive nga, si Oldo nga damo siya gali bit-bit, siya yan pero amo nang pala mo ko rolling naman sa kapital, sa nagkatabo subong Action drive, no? So, amo na di Action drive mo na din pinakauling nga sitwasyon sabay naman sa Burgos Public Market. Chicken to Patrol, Action, Ida na Boto. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Eden sa patrol. Check natin busy Sir Pico this time kay available na siya. So, ang mga ginahimo sang kapulisan, paglabay sang jeep, ginambalan nga idulong nyo na lang yung pasahero, tapos puli na lang kamo, grahe na lang kamo, no? Ang lain, hindi na siya makontak? ano natabo man? Dili tabi agi sa isa ko di biyo. Maggola kami na tik sanay. Daligid lang ano. Kay ako bima testing di bitawag sa kay Sir Pico sa piyak nga panapa biyo. Naka-off na to. Action Hotline. Di siya makontak ano. Sige. Ma-commercial lang ko for a while kay gina-try naton contact ang mga people aran Action Eden Action Dorals Action Dorel why pa sige ma-commercial ko balik lang ko dugay bisan isa lang ka batch Action Olivera. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. May aga kay Totoy Catalan, MSQ naman ta ni ginhimo na lang nila Jessica Suho. Parte pag ini. Okay, si Real Enjoy Habagat Campusano. Action Bryan, may ara biyaheng public transport po hingagaw lang gid pamakal sa downtown. May ara pa biyahe. Hingagaw kamo na. Noel Cabalcar. Good morning, Action Bryan, listening from Victoria City. JMs kabay pa makabaton man ayuda. Dali gid lang ano. Kabay pa makabaton ayuda ang Camilla. Mandalagan kay kagutman man kami di. Wala kami di kabaton niya taga Camilla. Kami abi nila rich kami di. Mr. and Mrs. Villar pabatsyag man kamo di sa amon. Ang Camille. I-try sa Action Doors bitawag Action Doors. Action J. Mano habi sa Action Doors nga try bitawag subong Sir Pico be kon nga gadwa dula sa blaw.
Si Rockney Malinaw, naga-monitor man. Joe Garcia, quarantine pass siya, okay pa ni. Jenny Garcia, good morning, monitor kami di Sandumanan. The Bible says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Yeah, sakto na. Dennis Richard de Boroba, kagapon HQP pa. Ang ginabangigan, subong. Di balda why na? MCQ na. Si Annalisa Lobaton, good morning, Sombray. Paano galit to go from Manila to Bacolod, September 10? Departure, may biyahe. Kay ang airport sila totally wala flight. We are about 7 months sa LSI. Napatyan kami diri sa Kabuyaw sang February kag ginlubong na lang akon magulang dira man napatay. Till now wala pa kami kapuli kay 7 times na kami cancel flights. God bless and keep safe sa tanan-tanan. Bao, kasubo man ni Simo. Na wait na to ang local nga mga announcement na, no? Jerlyn Desendario, Maxon Bray, paano makadulong mga parents sa module sa mga bata sa school kay wala na biyahe? September. May mga kwada. Hulat lang mo sa mga private schools ni, maybe siguro kay wala pamanya public school, no? Hulat ka mo da sang mando sang inyong mga schools. Mani ang inyong eskwelahan dira. Rene Hamilo, good morning. Ti wala kami pangumpra kagapon kay ban kami kag Domingo panagligan nga adlaw sarado ang merkado ti ano kami sini. Amo gini problema gid. Pretty Mahilom, good morning. Salamat. Jose Mongcal Torilla, si Sir Dennis Perma nagatutok man. Nerissa Ruiz Ilare, good morning. Aksyon Bray, wala kamo on air over radio. Oo, nakaproblema nga amon nga transmitter. Pero dugay-dugay basyara na. Josefina Loxen Hinirato, good morning, so Bryan nga wala kamo amon monitor radyo. Gani man. Joe Garcia, Q-Pass okay pa ni. Itagualan ng Q-Pass anaya, ha? Totoy Katalan, good day magsumbray. MSQ naman tani. Okay, nabasa ko na kayo na. Wala ged. Aksyon JY ged si Sir Pico. Why ged. Junel Dinio, good morning, Aksyon Bray. Stay healthy and God bless. Shane Solcat, good morning, sir. Mga ga-deliver yung mga relief goods out of town, allowed lang na sila Japon. Okay lang na iya basta essentials. COVID bantay. Mayad nga aga Aksyon Bryan. Way problema kung gulpihanay ang pag-implement sa MCQ. Ang problema ang politiko ta diri na kita nyo na. Miles Virano, lawig ng pandemic, its QP is still useful. Tintin, Prince, Ogon, Brillantes. Good morning, Action Bry. Sign off kamo on air. Oo, may diferensya gamaya. Jovan LV, gulpihanay ba? Mayo lang ni may pundo nga kwarta bisan hindi sila magwa paano kamiya. Ligaya Abito, we cannot monitor on radio off-air ang Action Radio Bacolod. Oo, may ara diferensya gamaya. Franco Villanueva Osorio, importante may bugas kay Asen Action Bry. Correct. Annabel Garcia, good DM, Action Bry, wala ka mo radio, how? Lenticar El Colaran. Good morning, Action Bry. Stay safe and healthy and God bless us in these trying times. Watching here from Iglauan, Morsha. Miles Virano, tanan need man ang ayuda, di lang kabahanglan naman. Kinahanglan ko niya. Morning. Philip Laurente, good morning. Action Bry, halin diri sa Barangay Minuyan. Gamonitor man dira sa imo Barangay Mansilingan, Rudy Agsa. Almira Lim Malazarte, Sugar Babe Love, good morning po, monitoring here sa East Homes 4 Mansilingan. Keep safe, Bacolod nun. God bless. Salamat. Rebecca D, naga-monitor man. Beth Tumangan, morning Action Radio, morning Action Bryan Morden, as lang ko if ano ang status sa Bacolod Subong. MECQ. Modified. Jen Horosin, no? Good morning, Action Bryan, kag Action Eden. Shout out sa mga taga-RTC Occidental sang San Carlos City. Labi na birthday girl nga si Keken Rikiron. Myra Llamas, good morning, Miga. Hi, wala na tamahimo arin na ni. Gani man. Sige, balikan ko karon ng iba na. Action J, na-contact niya wala. Pagiging ko na. Sige, bao. Sige lang. Last 8, last 9, 8.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansay ang mga kailangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipa. Sa ako ginsubong ang syudad sa Bacolod, no. Ilabi na gid aton sa mga top officials, mga opisyalis sang syudad, meeting dito, pero di ba inas kita nga naka-interview kita hingagaw with attorney Joselito Bayatan sa sininga aga. So gin-record ko na lang para mapabati ta sa inyo kung ano ang mga nagkalahinabo subong diri sa syudad sa Bacolod kay since last night wala pa gid ta nakabaton any nga mga information
ang mga EO nga no dapat himuon ta diri, no? Mga kaaksyon kag basi today or karon sa gabi may EO na for Bacolod. Aksyon Hotline. Ibabati ko sa inyo sa Attorney Bayatan kay Masako sila so pasalamat gid nga may ara kita may nakuha sa iya para sa ihibalo sa Bacolod nun. Pabati ko sa inyo. This is on the basis of resolution number 69-A nga we are put under an ECQ. So, kay alam kita sa modified enhanced community quarantine, ginatanaw sa buong naton kung ano ang mga i-implement naton on the basis sa national IATF na directive para nga maano naton maka-implementar kita sa more stricter measures para sa aton nga public health safety and protocols. So meaning si Mayor sa buong meeting, attorney, and waiting kita sang EO nga ipagawa sang city, attorney. Yes, actually kagabi pa may mga emergency meeting na kita. And then today may meeting ang mga executive assistants. And then ongoing man ang meeting sa sang emergency operation committee. No, and I think we will be able to get the main points on how to deal with this. Ang on the side naman sa legal is on how to formulate in mga data into adaptation naton sa aton executive order. Actually we are on the working table na kung diin kami ipasulod ang aton executive order 60 especially sa aton nga mga local based on our local data kag mga facts para ma-implement ang mga stricter measures as we said. I see. So mga probable attorney sa magwang EO man mga tonight pa mga it will be today. Ang may mga adjustments na kita ginapayo kay first under sa executive order. Under sa national ATF, public transportation is suspended. Yes. While we allow some other businesses to operate. Now, ang ginatanaw naton paano naton ini ma-imponer kay do medyo makambang siya bala. Paano magkatong tao sa obra kuno na siya sa iyang sakyan. Correct na. So gapakigaw kita sa iba nga mga sa aton sa mga other government agencies, sa national offices like the NTFRB, if we can make adjustments on this. Kay kung tanaw naton mamudlay ni sa aton pamuluyo man. Damo ka na ginatanaw naton ang pagbalanse. Damo na ginaga pinamangkot, attorney, kung mag-stay home 100%, tiyan may ayuda sila halin pag ginakagabi nga pamangkot, attorney mo. Isa sila sa ginamitingan sa mga attorney. Of course, isa sila, no? Subong muna pakita sang diretso nga sa Batina. Yes. But of course, with the meeting the other last night, sa subong pagid niya meeting naton with the key officials ng siyudad, ay isa na sa mga consideration. Now, ang pundo is a big question because everything is for the healthcare. So, ginabalansin natin ang socio-economic impact, the social and the economic na mga implications tungkol sa subong natin nga pandemic. So, ang isa sila way siguro is to let the business go on while sa health strict protocols gina-implement natin. Parang hindi nila mapundo ang ekonomiya takag may pangitanaan man ang aton nga pamuluyo. Sige, dala ko ani hasta Hotline. Attorney Joselito Bayatan, mga kaaksyon. So may mga palamangkutanon nga hindi pagid nila masabat sinimatiniyon. Suliton ta nga inang padayon pa ang ila sining meetingay hubalin ka gab itob-tob sinimatiniyon kung paano iplastar
ang Bacolod sa sining nga mga tiniyon. Why pagid may mga sabat madamo si attorney bayata ng aton sining nga city legal officer kundi sa pagpabalo sa publiko nga gina-arrange pasubong kung paano i-manage kita tanan-tanan diri, no? Part sa ila meeting ang ayuda, of course. Mga transportation, businesses, kag kung paano i-plastar ang mga bagay-bagay nga hindi mabudlayan ang Bacolod sining MECQ, mga kaksyon. Sa nagapamangkot party sa series naman niya, na istorya naton si Ma'am Jade Sibalios, bago gid lamang, kag according to her nga padayon ang ila sining nga biyahe, no? Padayon ang ila sining nga biyahe kag hulat man sila sa EO kag ang mando sang LTFRB, mga kaksyon. Ari si Ma'am Jade, pamatian naton sini matinian. Na declaration naman kung MGCQ na siya. So far subong wala pa man sila ka pagwa sang guidelines ang City of Bacolod. So samtang maulat lang kami from there masige kami anay biyahe. Kahit ang LTFRB wala pa man niya naghambal nga kami nuway pa man sila sa order na or any instructions na coming from them na magpuntat biyahe ang ang Balyakar, di na kami nagyap. Aha. So, bisa na butang tamam sa MECQ being all public utility vehicle wait hitagyapon sa LTFRB kag Bacolod damo sina. Yes, pero kung may declaration halin sa City of Bacolod, di ma-comply man kami kay kami man kami gaupod man kami sa programa sang syudad sa pag tapna sang sining kalatian sang COVID-19, no? So kami compliant, kami whatever sa decision na papanaon sang LTFRB. Amola na mga kaksyon, pabati sa inyo naton nagikan sa Balyakar Transit, may biyahe pa sila, no? So hulat-hulaton tani ang iog yapon kag LTFRB nga mando, mga kaksyon. Bantayan ang iban nga mga updates diri sa Aksyon Radio Bacolod karon sa iban pagin nga mga public affairs program, mga kaksyon. Kag sa manay pamangkot nga wala kami on air subong may ginaubra lang pagbalik naton karon bongga na ni. Pero tutok lang mo diri sa Facebook gihapon kay diri amo man gyapon ang programa nga babatian ninyo. Sa ngalan sang bilog nga puwersa sa Aksyon Radio News Team, kag sa ngalan man sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon, ini sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid karon sa gabi maghilibati kita liwat sa Aksyon Firing Line. Madamong nga salamat, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!